Samtang makapuso sa Negros Occidental naman, mga kabataan sa indigenous community sa bahin sang Sagay kag Silag City, gintuduan sang saot nga ballet. Nakatutok Irene Pedreso. Grace, proper posture, flexibility, and attitude. Pila lamang ang mga ini sa basic na kinahanglantunan sa artistic dance nga ballet. Kung tanawon, daw kasubo nga mahapos lang sa umpisa. Pero halin sa pag-alsa sa mga kamot kag abaga, pakadto sa pag-ihin sa mga tiil, ang hindi gali basta-basta. Gani isa kadako nga pribilehiyo para sa mga kabataan sa Indigenous Peoples Community sa sitio Sibato Bukidnon sa Silay City, Negros Occidental nga matudungan sa South nga Ballet o ang Ballet Philippines. Siyempre, stretching anay. Next, ang basic steps na kaangay sa play-play o kun pag-bend. Iba yung approach sa like dito sa mga local like IP community. Kumbaga, dito namin nakikita yung rawness. Ballet is really a niche art, especially in the Philippines. The ballet world here is small. That's why we take the effort to go here. Isa ka spectacular performance sa mismo sa mga professional ballet dancers ang nasaksihan sang kabataan. Kag makatuon kami sa mga basic steps, kag makabuligid sa amon para magsaot. Hindi lang ako nalipay, tanan kami nalipay. Nasalamat sa inyo. Next stop sa grupo, ang Suyak Island Eco Park sa Sagay City. Mga kabataan man sa isla ang gintuluan sang ballet. Sa ini nga programa, hindi lang ang mga kabataan, pati man ang ballet dancers ang na-inspire. What we really wanted to be able to give the community foremost is for the kids to be inspired and to entertain them what is ballet all about. Ang kabuhi kaangay man sa isa ka saon. Kisa mahinay, kisa madasig. Apang yara sa aton mga kamot kag tiil ang pagmaniobra sang aton kapalaran. Upod kay Ruel Bangoy, Irene Pedreso. 1 Western Visayas.